Sa number 2, nagsapol kahapon ng mga alkalde sa Negros Occidental nga nagasuporta kay presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. kaga sa campaign manager sini nga si Benhur Abalos Jr. kaga Mayor Chavit Singson sa Bacolod. Suno kay BBM Sara Negros spokesperson Sonny Coscolluella, liwat nga nagsaad sang ilang suporta kay BBM ang 28 ka mga alkalde sa Negros Occidental. Suno sa iya, sa amo nga pagsinapol ang mga alkalde ang ginhambalan nga magpadayon kag mag-deliver sa ginsaad nila nga boto para sa kadalagan sang kandidato nga ila ginatibong. Ginpahayag man ni Coscolluella nga sa Iloilo may 23 ka mga mayor ang nagupod kay Marcos, kag sa Negros Oriental, 18 naman ka mga alkalde ang nag-pledge. Ang pagsuporta sang PDP laban na Kusi Wing kasubuman sang National Unity Party ang magatibong pagid sang kandidatura ni Marcos suno kay Coscolluella. Dugang pa niya na inepektibo ang ilang strategy nga pagpaiway sang hate politics kag negative campaigning. Rason nga si Marcos ang magapangibabaw sa Mayo nga piniliay. Election is a game of counting votes. So if you cannot convert your popularity to votes, basi madisgrasya ka. Pero makita mo ang supporter si BBM passionate. Even you can visit the what you call this, the headquarters of the volunteer groups, nagatuhaw lang on their own. So this is really phenomenal.